Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 16, tuig 2021. Kita sa Facebook page kag sa YouTube channel. Aksyon ang Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pinakaunang lambda variant sa Pilipinas na record sa Valladolid, Negros Occidental. Mahinay nga paglubog. Sa balita national, DFA wala sang na-report ka may napatayng Pinoy sa linog sa Haiti. Delta variant ng coronavirus nanguna sa mga variants o convariants sa Pilipinas. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Minti na ron ang balancing of blood pressure. Agod malikawan.
Lasay sa Tres Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa litalinasang mga balita lokal. Ging kumpirmara ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II ang report sa University of the Philippines Philippine Genome Center kon UPPGC angot sa pagpositibo sa isa ka taga Negros Occidental sa COVID-19 Lambda variant. Suno kay Diaz, ang pasyente sa kanagabusong nga babae nga taga Panwasang Valladolid hag-una gidala sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sang Hulyo 22. Sa siniman nga dawgin pay dalam sa swab test ang pasyente kag ginpadalang sample sa UPPGC para sa genome sequencing sang Agosto 3. Hulyo 26 sa hinengin pagwa sa hospital kag Hulyo 29 sang gintugyan sa Provincial Healing Facility sa may Banwas ang EB Magalona. Ginpagwa sa Agosto 6 sa nagpahuway sa iya puluyan na. Agosto 15 sang ginanunsyo sang UPPGC nga positibo sa Lambda COVID-19 variant ang ginpadalang sample. Gani liwat kaging kuan sang swab test ang pasyente subong adlaw Agosto 16 kami pay dalom sa quarantine sa Banwasang Valladolid. Pero ginklaro ni Diaz nga hindi pa beripikado ang report sang UPPGC pangod sa mga questionable nga hitabo. Suno kay Diaz, tuman ka makalalaton ang variant ang Lambda apang tanan nga mga naka-close contact sang pasyente ang nagnegatibo sa virus kag wala man sang travel history sa guwasang Negros Occidental. Investigation, in-investigate sang sang PHO ang mga train of events, ang samples. Although may ari na gani po the summary of events, no, kung anong natabo. But again, under investigation siya. August 15 nagwa ang alleged nga result nga may ara siya supposedly Lambda variant. Nabatian si Provincial Administrator Attorney Diaz. Ginpanugyan ni Governor Wong Lacson nga hindi dapat magpanik ang mga nagrense sa report sa University of the Philippines Philippine Genome Center angod sa pagpositibo sa isa ka taga Negros Occidental sa COVID-19 Lambda variant. Suno sa gobernador, wala sang kabalakan ng publiko kung anuman nga variant sa COVID-19 ang magsulod sa probinsya basta mangin vigilante kag padayunon lamang ang pagtuman sa minimum health protocol. Dugang pa sa gobernador, subong adlaw sa ginpahibalo sa iya ang report nga isa't ka taga-Banwas ang Valladolid ang pasyente apang madamo pa sa dapat beripikahon nga mga impormasyon. Ang Lambda variant ang una nga na-detect sa Peru sang Desyembre tuig 2020 kaginbansagan sa World Health Organization nga variant of interest. Sang Hunyo 14 matapos may baluan sa laboratory studies nga ini ang may nagapanubo sang effectivity sang bakuna. Sa impormasyon nga nabato ni Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, ang pasyente nga taga Banwas sang Valladolid ang wala pa mabakunahan kontra COVID-19. Sa dugang pangabalita lokal, aging klaro naman ni Mayor John Ray Tabuharang wala sang bagong variant ng COVID-19 sa Banwas ang Kawayan. Inituway sa report kami taga Kawayan nga nag-positibo sa Delta kon Lambda COVID-19 variant. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag sa alkalde nga base sa report ang ginatumod nga nag-positibo sa Delta ang residente sang Dalan Bonifacio apang hindi sa Banwas ang Kawayan Negros Occidental kundi sa may syudad sang Kawayan probinsya sang Isabela. Dugang panitabuharang ayaran na lamang sa 37 COVID-19 active cases sa Kawayan apang padayon sa gihapon nga ginapatuman ng quarantine control checkpoint ilabi na sa adlaw nga Sabado kag Domingo. Hulyo 30 tuig 2021 sa nag-issue ang alkalde sa Executive Order No. 29 nga nagapatuman sang dugang nga mga pagsulundan sa pagpatuman sang GCQ. Sa iban pa nga balita lokal, nagsaylo sa extraction team ang tatlo ka mga COVID-19 na positive nga close contact sang isa ka Delta variant case sa syudad sa Bacolod padulong sa Sumag National High School Quarantine Facility. So Executive Assistant Ernesto Peida, pamuno sa extraction team, ang tatlo ang close contact sang 32 anyos nga babae nga nagabusong nga residente sa barangay Sumag kag ginakabig naman nga recovered sa Delta variant. Ginklaro na Peida nga natalana pa lamang nga ipadala ang specimen sang tatlo sa Philippine Genome Center para may baluan kung ini ang Delta variant o kung original strain. Dugang pa ni Pineda, ang MG Medalla Integrated School sa Barangay Pahanukoy ay nagaserbi karon nga quarantine center para sa mga apor kag LSI nga nagahulat sang resulta sa ilang swab test. Samtang ginpayag man ni Pineda nga nagapabilin nga zero backlog ang extraction team
sa pagsaylo sa mga COVID-19 positive pakadto sa quarantine facility sang Bacolod. Samtang gin-sealed off na ang puluyan sa duha ka mga persona nga taga-barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod nga nag-positibo sa Delta variant sang COVID-19. Kinpahag ni punong barangay Rodolfo Pico Jr. Idungan nga gin-lockdown ang balay sang 63 anyos nga babae sa may Hermelinda Homes kag sang 3 ka tuig nga lalaki sa may pulo ka Bugwason barangay Mansilingan. Ang duha ka mga nag-positibo sa Delta variant ang lunsay close contact lamang. Gain pa dalam sa swab test ang 3 ka tuig nga bata nga lalaki sa Hulyo 15 kang nag-positibo sa COVID-19. Kaupod ang iya nga Iloy. Samtang Hulyo 23 naman sang gain pa dalam sa swab test ang 63 anyos nga babayi. Natala na nga liwati pa dalam sa swab test buwas nga adlaw Martes ang mga nagpositibo kag ang close contact sa mga Delta variant COVID-19 positive patients. Sa katapusan nga balita lokal, may mahinay nga pagnubo sa kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Inibase sa ginpagwa nga COVID-19 situationer sa DOH Western Visayas. Sa record, gin-classify bilang high risk ang probinsya sang Antique kag Iloilo, samtang moderate risk naman ang Aklan, Capiz, Guimaras kag Iloilo City. Ginapakita man sa datos nga may gamay nga pagnubo sa healthcare utilization rate sa piyak nga may pila ka mga COVID-19 wards, ICU kag isolation beds ang gin-classify nga high to critical risk utilization. Kalakip sa critical risk ang mga probinsya sang Guimaras, high risk naman ang syudad sang Iloilo kag moderate risk ang Antique kag probinsya sang Iloilo. Para sa alert level system, ang Guimaras kag syudad sang Iloilo City yara sa alert level 4, samtang alert level 3 ang Aklan, Antique, Capiz kag Iloilo Province. Samtang, ang positivity rate sa Western Visayas may pagsaka halin Agosto 1 tubtub utso nga nagakahulugan nga padayon ang paglaptas ng COVID-19. Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time sa mga ka-aksyon namon nga nagapangita sang vitamin. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapa. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-tune in subong sa aton sa nga pagpangalagad karon nga Monday night, and of course gina-congratulate la aksyon ana ang pila sa mga nagpasakop no nagpadala sang entry sa 28 tanan ang mga nag-join ang aton sila nga participants para sa pinakauna nga Aksyon Radio Bacolod online reporting competition nga may tema nga istorya sa nga pandemya. So congratulations sa mga sagad action ana sa mga participant nato no all over Negros Occidental.
Yes, Action Dale. Congratulations in advance sa ato niyang mga ka-aksyon. Mga kabataan sa mga Action Dale, kag even gani ang mga ano tawag na sa ila, balang wala nila na pursue tungod kay lain ang ginpa ano sa ila, lain nga kurso ang ginpa kuha sa ila. Ang iba naman niya syempre medyo kulang abi sa money, no? So, iban sa aton nga mga ka-action is nag-participate and that syempre ano man ang inyo diri ginpadala amon ginagin baton kag ginpaidalom sa ano gani Action Dale. Maid-id nga screening kaga deliberation. Yes. Kay so, na daw may mga ano pa to mo, may mga side comments. Oo. Pero muna daw ka nami gid sang result action an out of 28 top 10 ang atong sininga finalist nga iga-announce naton was nga daw kadungan sang ika-52 nga birthday celebration sang DYEZ. Tandaan nyo ha, 52nd anniversary sa Aksyon Radio buwas nga adlaw. So, bantay-bantay ka mo sa mga nagpadala diri sa inyo yung mga entry, bantay-bantay. Ay, pila to ka ni Action Day? 8 din, no? Ang pagapilion for SAP or 10? 10 yata. 10? Bantay-bantay gid kay pulo kabilog. If I'm not mistaken. Di ba? 1, pulo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. At 12 Sandosen, nagali Action Dale. So, bantay-bantay gid sa aton nga mga ka-action kay basi ikaw ang matawagan. Kung may nagtawag da si mo nga unknown number tawag ay sabtalang kay basi Action Radio na. Yes, Action Ana. Sa liwat sa 28 ka entry sa ARB online reporting competition, tanan ka mo winners kay nag-share ka mo sa inyo sa nga talent kag skills sa hindi bala Action an hapos mag-edit sang video. Yes. Wala laban ka edit ka video, ikaw pag-shoot, ikaw pa nagsulat sa inyo sa nga balita, ikaw pa ang nagpangita sa inyo sa nga interviewee. Ikaw tanan, ikaw pa edit kag voice over. Na naman ang bulubod lang kay daw ka one-man production. Congratulations sa mga nagpasakop and sa top 10 finalists nga i-announce sa itong buwas nga daw. Congratulations in advance. Yes. So ang balantayan diri is ang online voting naton kay ang pinakadamo nga reaction sa mga daw isang 1,500 pesos. And then ang top 10 i-judge pagid ni siya sang another set of judges, another set of deliberation para pilion ang top 3 naton, ang first placer 5,000, second placer 3,000, hanggang third placer magabaton sang 2,000 pesos and 4th to 10th place 500 pesos each mga ka-action. Wow, tema ko muna Action Dale, nagpasakop ka na agad-agad may mabaton ka. Yes, ang iba nag-join para maka-gain experience Action an. Para may matunan. Kay para man sa future nila, no? Kay makitaan mo gudya damo, gudyang mga senior high and syempre mga college student naman nga do gusto nila magsulod no? Sa ginatawag nga media world. Kabay ang inyo nga handom ti ma-achieve ninyo in the future. Action Dale? Yes, Action An. So, balantayan ang resulta was top 10 out of 20. I-expect lang Action An, mga 50 lang ka-entries. Pero daw nag-times to, almost times to, almost may isa ko kakilala, ginabang-abang ko to kay actually si Action Day lang ito yung nagpangtipon sa mga sa mga nagpasa. So may isa ko nga gina-expect Action Day nga mapasa siya pero wala na uya siguro ay. Or basi gina-practice niya pa. Galing niya ta magbaton Action An kay tapos na. Tapos na mo sa nga screening kag deliberation sang top 10. Basi next naman. Next season na. Bantay-bantay. Basi dasan may Tagalog na or Filipino. Iligay nun lang ginaguro Action Day. Tapos may best script. Okay, basi malay nyo, no? Basi malay nyo mapilian ka mo ya, di ba? As correspondent. Yes. Standby para sa mga balita national.
Kagkaroon sa detalye na sang mga balita national. On hold sa karon ang pagbakal sa Department of Health sang high-end 2-in-1 laptops nga nagabalor sang 700,000 pesos. Sunod kay Health Undersecretary Leopoldo Vega, Chief of Staff sang DOH Administration and Financial Management Team, ang plano sang ahensya nga pagbakal sang laptop ang para kuntani sa knowledge management kag information technology. Pero sunod kay Vega, on hold ang pagbakal sa mga gadgets samtang pending pa ang resulta sang market study kay prevailing market price sang sining mga laptop. Una na ngagin pa kamalaot sang publiko ang DOH matapos nga naglapta online ang dokumento sang Central Office Bids and Awards Committee sang ahensya nga pagbakal sang apat ka high-end nga laptop nga may pondo nga 700,000 pesos. Nagapanguna sa karon ng Delta variant sa coronavirus sa iban pa nga mga variants nga na-detect sa Pilipinas. Sunod kay Dr. Cynthia Saloma, ang Executive Director ng Philippine Genome Center, nalapawan na sang Delta variant ang kadamuon sa kaso sang Beta kag Alpha variants. Sa separado nga briefing, ginpahayag ni Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kalabanan sa mga rehiyon sa Pilipinas na nakarecord na sa Delta variant, magluwas lamang sa Caraga region nga 0 case sa nasambit nga variant. Sa dugang pa nga balita national, ginaduson ni Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa National IETF nga halugan ang mga restriction sa mga fully vaccinated nga mga tao sa tunga sa panawagan nga palawigon ang lockdown bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Nagpangabay si Marcos nga tugutan nga makatrabaho kung makanegosyo ang mga daily wage earners kang sa mga laborers sa panday kagayara sa small kag medium-sized enterprises. Sunod sa ari senador ang mga nasambit nga individual ang makabig nga nalakip na si sa ka microbubble kung sa diin ang proteksyon nga nakuha sa bakuna ang nagakaigo na para mapaundat ang paglaptas sang Delta variant. Ginglaro ni Marcos nga ang iasosyon ang hindi isa kasahi sang diskriminasyon kundi temporaryo nga solusyon para balansehon ang paghatag sang proteksyon sa ikaayong lawas, kaluwasan sang publiko kag ekonomiya. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Nagabalik-balik pa lang yung mga hilanat, taga-sakit pala kag daga-katon. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 16 tuig 2021. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.